Danger level nga heat index pila ka adlaw na nga eksperyensyahan sa Banuasang Dumangas, Iloilo. Pila ka residente nagapagita sa mapamaagi agod makapabulubog na sa mga mainit ag tiyempo. Si John Sala nakatutok. Perfect subong ating ilinit ang mga mabugnaw nga pagkaon. Apang bangon medyo pigado man subong ang pagpangabuhi. Tugas ang krisis, patok ang mga makabig abot kaya nga pampaumpaw sang init kaangay sang ice candy ni Manang Merly. Naghatag siya sang kabugnaw sa iban, apang adlaw-adlaw naman sini nga ginaagwantang tagiti sang init papaubos lang ang iya baligya. Sa subong kay mainit, addo-addo gud sir ubos ang ako nga ice candy. Naga-inom lang ko sang vitamin sir para sa hindi ko matamaan sa init. Mga supplement bala, tubig, more tubig. Sanday Manong Joel, kaupod ng pila ka mga senior citizen, nagapaharo naman sa idalom sa mga kahoy. Bangod ba damo kuno sang lubi sa ila lugar, buko juice na ba ng ila bulong sa uhaw? May inombra kami, puyawan naman sa loob ng kahoy para relax-relax makapat sa hangin ng mga prumugnaw. Ay daw hindi kumunta ng init. Suno sa weather monitoring station sa Banuasang Dumangas ang Biyernes, April 3, 2026, na-record ang pinakamataas nga heat index sa Banwa nga naglabot sa 46 degrees Celsius. Sugod sa to, 40 to 43 degrees Celsius na ang heat index sa Banwa. Subong adlaw, yara sa 42 degrees Celsius ang heat index. Ang Dumangas is located in the coastal area wherein ang temperatura ng dagat nag-contribute sa pagpa-increase ng kataason ng heat index. At the same time, malapad abi ang mga kapunungan nga malapit sa stasyon sang Dumangas wherein nga ang mga punong wala na sing tubig. So nag-increase man ang temperature tapos kuwan sang hangin, ginaupod sa dapya kag naga-increase ang aton nga heat index. Base sa mensahe sang MDRRMO head sang Dumangas sa news team, wala pa sang heat-related injuries o emergency cases nga na-record sa Banuasang Dumangas. Apang hugot naman ang panawagan sa otoridad nga likawan ng paglagaw, ilabi na sa mga may balatian kag senior citizen. Binabisuhan naton nga mga pumuluyo nga hindi gid magwa sa under the expose sa tama gid kainit alin alas 11 hasta alas 3. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.